Ginaduso sa Iloilo City Council sa pagpanguna ni Iloilo City Councilor Frederick Cabaluna ang paghatag sa insakto nga edukasyon kag disiplina para sa mga motorista kag pedestrian. Ining kabahin sang ginapropose nga ordinansa para sa mas safe nga paggamit sang pedestrian lane sa Iloilo City. Ining matapos ang aksidente sa crosswalk sa tubang sang Hall of Justice sang Agosto 11 sa din isa ka pedestrian ang nabungguan sang salakyan. Sa interview sang Bombo Radio kay Cabaluna, igin pahayag nga kinahanglan may baluan sa motorista ang paghatag sang right of way kag sang pedestrian ang husto nga paggamit sang pedestrian lane. Ginaplano man sang syudad ang pag-coordinate sa DPWH para sa pagbutang sang rumble strips bilang paandam sa mga motorista. Lakip sa proposed ordinansa mas klarong road markings, husto nga lokasyon sang pedestrian lanes, masanag kasuga kag pedestrian actuated traffic signals. Ginpahayag ni Cabaluna nga bisan ano pa kanami ang infrastructure, importante gihapon ang disiplina kag courtesy sang tanan nga nagagamit sang karsada. We're submitting para i-agenda sa ining Miyerkules ang isa ka privilege speech, and yes, part of that would be ultimately the passing of an ordinance, no, governing pedestrian lanes specifically, no. So may ara da nga muna what we expect the standard should be, and ultimately we also would like to create discussions on culture, may meaning ang kultura sa tao. Duwa ni kabagay ang drive dapat siguro mbako gani dapat intindihan na no, kung tao nagkuha sa driver's license balaan mo na boots rin sa pedestrian lane, pero it appears nga hindi. So we'd like to amplify the discussion na nga tutok na para mas maintindihan sa tao. Kag ikaduha, bisan ang gatabok, no, may ara man nga responsibilidad and disiplina dapat kay may kisamag yan kuman and ma-observe man gatabok nag-text pa, gatabok nag-dayan-dayan pa do hindi pa then kisa gachismis pa, no? So I feel like these are also things nga on both sides, both sa gatabok kag drive sang salakyan. Si Iloilo City Councilor Frederick Cabaluna.